Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag karon sa naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag gari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Department heads na palagtikan ni Mayor Abdi Benitez bangod sang delay sa pagbayad sa suppliers. NFA nagsugod na sa pagpamakal sang palay sa local farmers sa mas mataas nga presyo. Misis kag bedridden nga mister, arestado sa bypass operation sa Silay City. Bacolod City kag SM Prime Holdings Incorporated natala na maghimo sang agreement para sa development sa Manukan Country. Kag sa good vibes, finding kagta. Mga pribado nga citizen, nagbulig na sa pagpangita sa missing nga mountaineering dog na si Kagta. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginalauman nga magapadayon ang maayong nga sales ang Negrense producer sa Negros Trade Fair sa Makati City. Kag ginapaabot nga malampuwasan man ang record sang nagligad nga tuig. Nagdangat sa 7.2 million pesos ang opening sales ang Negros Trade Fair na nagbukas sa Glorieta 2 sa Ayala Center sa Makati sang Martes, sunog kay Provincial Administrator Refrando Diaz. Tubtub sa Oktubre 1 ang trade fair kag sunog kay Governor Eugenio Jose Lacson sa Arima sadtong Setyembre 26, namutikan nga mas madamo ang nagtambong kuni paanggid sa nagligad nga tuig. Nalakip sa nagpakigbahin sa trade fair ang gikan man sa Negros Oriental nga regular naman nga gaupod diri. Top 3 sellers sa opening amo ang Noah nga gikan sa Negros Oriental, Tumandok Decors and Furniture kag Vergis nga nagabaligya sa Negrense delicacies. People are excited and we hope to maintain those sales in the next 6 days. Last year. Well, if we can maintain it, I can see, yes, it will. No? And I'm thinking that by Friday, tomorrow, Saturday, and Sunday, mas kusog pagid na siya. Sa number 9, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nag-aabiso sa mga hog farmers nga sundon ang pagsulundan sa probinsya bahin sa centenaling o konang panugod para makarepopulate. Sinilamang gid-release na sa probinsyang biosecurity guidelines kag ang Provincial Veterinary Office ang nagapamuno sa pagpatuman sini. Sa karon sunod sa gobernador, yara pa sa gihapon sa preparation stage ang Negros Occidental. Nagakasayuran nga nagasigi pa ang cleansing o disinfecting pagkatapos sini among centenaling. O kon may ginasagod nga isa ka baboy nga iga-monitor kon bala ini ang sarangman nga mabuhi kag hilway sa masakit. Pero suno kay Lacson, may impormasyon sila nga nabaton nga ang iban nagasugod na sa pagsagod. Kung tani suno sa iya ang mga hog farmers ang magasunod sa pagsulundan agud to dululungan kag mapasiguro nga tayuyo na nga hilway ang mga baboy sa masakit o kon kamatayon. Mahimo nga sa masunod na nga tuig pagasugdan ang repopulation. Yeah, disinfecting and although somebody informed me that in their area kuno mayara na kuno nagbuhid and successful. Why kuno naigo sa ano no. Yeah, but that's on their own. No? In fact we're discouraging that. Let's all do the same process. No, hindi lang kanya-kanya. Sa number 8, apat ka mga landowners ang pasado sa assessment sang Land Banking Committee. Ini may angot sa balaklon nga duta sang syudad para tukuran sang recycling facility kasubong man landfill expansion. May 36 hectares ang ginakinahanglan sang Bacolod LGU para sa expansion sang landfill kag tukuran sa ginaplano nga recycling facility malapit man sa landfill sa Barangay Felisa. Sunod kay Councilor Thady Saison, may apat na ka mga landowners ang nakapasar sa evaluation sang Land Banking Committee. Apat sa mga proponent ang nagatanyag sang napulo tubtub 25 hektarya nga duta sa Land Banking Committee.
kag Solid Waste Management Board. Plano sa syudad nga magbakal sang duta halin sa duha ka mga landowners. Mahimo sa Disyembre matigayon ang pagbakal sang duta agud masukdan na ang construction sang proyekto. Sa number 7, mga igabulos nga bitaw kag poso personnel sa mga nagpositibo sa drug test nga mga job order workers ang mahimo sa highlights pa sa Mascara Festival magasugod sa obra. Ginapangitaan na sang pondo sang syudad ang pag-hire sang duga nga mga job order workers nga itanana sa Bacolod Traffic Authority Office kag Public Order and Safety Office. Suno kay City Administrator Pacifico Magari III, ginatinguaan nila na may makabulos sa mga yadtong nagpositibo sa drug test nga personnel sang bitaw kag poso. Agod madugangan man ang puwersa sa mga traffic enforcers sa nagahilapit nga Mascara Festival. Ginpasiguro man ni Maghari nga negatibo sa drug test ang magabulos sa 53 tanan ka mga bitaw kag poso personnel nga drug positive. Mahimo naman nga ibalik sa regular nga 8 working hours ang nabuhinan nga oras sa trabaho sa mga street cleaners, kagiban pa nga JO sa tion sa Mascara Festival sa Oktubre. We have to also factor in ang availability of funds, pero there should be augmentation for Mascara. Basi too late na kay May nagpapanayan natin mo? Kaya po sir, kahit yung highlight sa Mascara, third week pa eh. So, preparations will be ang first week, mostly sports. Hindi pa magid bala, ang critical would be ng third week. Kasi damo tali guests sa highlight mo. Sa number 6, pamilya sa ginaalegar mga napatay nga NPA sa Cabancanan City ang nagbaton sang cash assistance. Nakabaton sang burial assistance gikan sa gobyerno mga pamilya sa napatay nga mga ginasiling katapos ng NPA sa nagluntad nga engkwentro sa Army sa nagligid nga semana. Si Lieutenant Colonel Magno Mapalad III sa 47th Infantry Battalion ang nag-assist sa mga pamilya. 10,000 pesos nga cash assistance nga nabaton sang kada pamilya gikan sa Department of Social Welfare and Development 6. Magluwas sa cash assistance ginsabat naman sang DSWD Regional Office ang mga balayran sa anong kapamilya para sa funeral services sa mga napatay. Yara man si Cabancanan City Mayor Benji Benanda sa pag-turnover sang bulig pinansyal kag paghatag man sang syudad sang cash assistance kag food packs. Sa tinalikdan nga semana sa natabo ang encounter sa barangay Tabugon sa Cabancanan, pero nagasiling ang kampo sa mga rebelde nga gin-ambush sila kag ang isa ka napatay, ang isa ka tricycle driver lamang kag indi NPA. Sa number 5, motorcycle rider ang patay matapos nga maglapaw sa nagakurbada nga dalan. Patay motorcycle rider nga si Kenneth Valderrama, 26 anyos ang purok Sago, Barangay San Juan sa Banwa sa Pontevedra matapos maglapaw ang iya ginadala nga motorsiklo sa kurbada sang Umpaog, Barangay Luna, Siyudad sang Cadiz sang Martes. Suno kay Police Captain Gina Fernandez, ang PIO sang Cadiz City PNP, gikan sa Cadiz City si Valderrama padulong sa sur nga direksyon sang hinali na lang nga nadulaan sang kontrol sa iya motorsiklo kag naglapaw sa dalan pakadto sa kampo. Maluba ang mga pilas sang biktima kag giningagaw dala sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 4, babae kag bedridden nga bana sini arestado sa buy-bust operation sa Silay City. May kapin sa 61,200 pesos ang bili sa ginapatihan shabu sang mag-asawa nga Melissa Baron, 39 anyos, kag bana sini nga si Ronel Baron, 31 anyos, kag isa ka PWD sa Hacienda Kumabat 1, Barangay E. Lopez, Siyudad San Silay, sa ginpatigayan nga buy-bust operation kahapon. Ang mag-asawa ang pareho ginakabig nga street-level individuals. Sunod sa Silay City PNP, malawig na nila nga ginamonitor ang mag-asawa kung diin ginagamit nila ang sitwasyon ni Ronel para hindi pagdudahan nga may illegal nga transaksyon. Sa ila mismo balay, nagakatabo ang transaksyon sa illegal nga droga. Kapin na 9 ka gramo sa ginaaligar shabu ang na-recover sa ila kag pasakaan sila sang kaso nga paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga.
Sa number 3, Bacolod LGU pod sa SM Prime Holdings Incorporated ang natalana nga magatukod sa kasugtanan para sa Manukad Country Development Project. Kabahin sa masobra 4 billion project development proposals ng SM Prime Holdings Incorporated para sa Manukad Country sa reclamation area among pagtukod sang duha ka mga business process outsourcing towers sa sulod sang 3-hectare property sang syudad. Halin sa Vendors Plaza, hasta sa Comelec Office sa kilid sang Bay Center, ang tuyo sang SM nga ma-develop pinaagi sa Private-Public Partnership Project. Suno kay Mayor Albi Benitez, wala sang proponent nga nagpakigbahin sa Swiss Challenge o kung nag-submit sang lain nga proposal para sa Manukan. Gani ginapaabot sang alkalde ang madason nga pagtukod sang kasugtanan upod sa SM. Kabahin man sa ginaduso nga joint development projects ng syudad upod sa SM ang pagdevelop sang daan nga airport sang Bacolod. May arrangement ng city kagang SM nga ang rates is almost the same. Pero paano share? Wala sharing kay galis si SM sa aton eh. So, ang pag-abot sa Manukan, may subsidized rate kami nga ginstoryahan and I think ang final arrangement si city ang mapili kung sino ay ibutang. What about ang mga previous accounts sa mga occupants the mayor? Bayadan anay nila or ano na continuous nila po? Kailangan magbayad sila anay kung gusto nila magbalik. So, sa delinquent mayor, Kung hindi na sila kabayad, we will look for somebody else that will. Sa number 2, $106,000 ka bagsang palay ang tuyo nga baklon sa National Food Authority gikan sa mga farmers sa Negros Occidental antes pa man magtapos ang 2023. Nagsaka ng baklanay sa 23 pesos kada kilo. Suno kay NFA Acting Branch Manager Glenda Paz, santo ang pagsaka sa kada kilo sa ginapatuman man nga price cap nga 41 pesos sa regular milled rice kag 45 pesos nga well-milled rice. Setyembre 20 nagsugod ang NFA sa pagbakal sang palay kag may masobra na sa 1,000 na kabag sang palay ang nabakal sini gikan sa local farmers. Ang ginabakal nga palay sang NFA ang yadtong na dry na kag may 14% nga moisture content. Dugang pa ni Paz, may 4 ka mga LGU sa probinsya ang napakita sing interes nga magpartner sa NFA paagi sa pagpasaka sa presyo sa base price pay sa kada kilo sang palay sa idalom sang Palay Marketing Assistance Program for legislators and LGUs para mabuligan man ang mga mangunguma. We plan to write ang aton nga mayors through the Provincial Agriculturist Office. Okay. Kag sa MAU, as well as City Agriculturist Office, to inform everyone nga gapamakal na ang NFA sang 23 pesos per kilogram na clean and dry palay. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Mga department heads na palagtika ni Mayor Albi Benitez bangod sang na-delay nga pagbayad sa mga obligasyon sang syudad sa mga suppliers kag contractors. Yari ang report. Wala na paiway ang pagtinuduanay isang pila ka mga department heads sang ginuusisa ni Mayor Albi Benitez kun nga wala sa gihapon mabayaran ang pila sa mga suppliers kag contractors sang syudad matapos ang binula na nga delay. Gani ginreprimand sila sang alkalde kag liwat niya ginpahanumduman angot sa pagpatuman sang 30-day period sa pagbayad sa mga utang sang syudad sa mga suppliers. Ang kinahanglan ko dulaon din sa City Hall sa tanan nga employees. What I call passive defiance. In other words, hambalon mo galing hindi man nila paghinguan. Bala ka da. So, ang defiance on that kind of level. Kasi, yun mayor, no problem. Pero ang delivery wala. Wala ginahimo. So technically, it's a form of defiance. So amo na ang aton nga gusto dulaon din for people to start working. Ginsiling sa alkalde nga sa subong may mga suppliers pa halin sang 2020 nga wala mabayaran sang syudad. Gani luyag karon sa alkalde nga dapat mabago ang sistema bangod hindi man malipod nga may pila na ka mga suppliers kag contractors
ang nagaumpok sa tion nga may bidding ang syudad para sa mga proyekto sini. Ano pa eh, ang system, the internal system natin on processing sa mga payments, hindi pa tamaan efficient. Kaya kagina, katudloan ay naman sila. Kahulat kami sa inyong compliance kag requirement. Ang isa naman, tiway mga kabalo nga mo na galing kinanlan. So, amo to galing istorya kagina that we will make it more efficient so that wala naman na tudloan ay internally. So, once we establish that, once nga magklaro na sa tanan, nga kung ano ang proseso, we will now put that as part of their delivery, part of their performance requirement. Nga kung hindi nila mahimo, meaning sina, wala ka nagubra. Kabahin sa ginalooman sang alkalde sa idalom sang digitalization program nga mas mapaayong pagserbisyo sang syudad ka maging efficient ang mga tikang ilabi na sa bahin sang pagpatuman sang ilang mga obligasyon kasubong na lamang sang pagsettle sang kautangan sang syudad. Sa Good Vibes, wala nagakadulaan sang paglaom ang tag-iya sang missing mountaineering dog nga si Kagta. Kay man kadamo sa nagabulig sa iya sa pagpangita sang iya nga ido. Pati hindi niya kilala nagabulig sa iya. May report si Romeo Subaldo. Las 11 sang aga, nagalibot ang ini nga grupo sa mga kabataan nga taga Talisay City. May bitbit man sila nga ido kag nagabulig sa pagpangita sa missing nga mountaineering dog nga si Kagta. Istorya ni Marvin Bagnoran, nasugat anila sang kahapon ang tag-iya sang ido nga si Ronnie Sumugat nga nagapangita sa kay Kagta. Nagbilin siya sang number sa ila kag picture. Hinali nga makita nila. Kung makita nyo, liyak lang tawag mo ng number. Tinggaan pa kami, ano, ng missing dog na lang, ano. Meron ka wala mo dadala? Buhay naman, dala. Tinabulig na ako pangita sa bungad law. Halin, galing kagina sa aga, sige kang pangita. Di na mo kalabot. Drive lang sa kuno. Drive sa libot. Kulay nakita mo sa krusan. Dira oh. Biyernes pa sang kaagahon na dula si Kagta. Nakagwa siya sa balay nila sa Eroreco. Taga-sityo gintubdan sa barangay Aral sa La Carlota sila. Si Ronnie, nagaserbi nga guide sa mga nagasaka sa mga busay sa gintubdan. Kag masami, nagaupod man si Kagta saka sa bukid. Anad na siya sa sakay sa bukid kag posible na mag-uhan sa syudad. Magasukat na isa ka semana humalin sa nadula si Kagta, pero ang tag-iya nga si Ronnie wala nagakadulaan sa paglaom. Ilabi na nga sang kahapon gid lang, may nakakita sa kay Kagta sa may barangay Matabang sa Talisay City. Nakuhaan pa siya sa picture. Gani kay na, nagkalain-lain nga mga grupo ang nagbudig pangita kay Kagta. Pati na ang grupo ni Marvin. May upod pagid sila nga isa ka grupo nga nagapanulod sang mga kampo para makitaan lang ang ido. Mga grupo nyo man? Matagal sa inyo man? Bayawong isa. Bayaw mong isa man. Damo na ka mo gilig-libot di. Sa ngaga, guro, damo pagid sa ngaga, kuno damo gilibot mo. Kainas ang aga, may isa ka netizen nga taga-Konsepsyon sa Talisay City nga nagpost ang sininga litrato sang ido sa pensar nga si Kagta na ini. Pero hindi galian mo. Lapit-lapit lang ang ilang itsura. Adlaw gabi ang pangitanay ni Ronnie sa kay Kagta. Nagatanyag na siya gani sang 8,000 pesos nga reward sa makakita sa iya nga alaga. Hindi na siya makahulat sa liwat nila nga pagkitanay para makabalik na sila liwat sa bukid nga amo ang lugar para kay Kagta. Sa makakita sa kay Kagta, may mo lamang hawiran ang ido kag tawagan si Ronnie sa siningan numero. Barbs, diri mo makita no ang pagulikid man sang mga Negrosanon sa mga hinuptanan kasubong kay Kagta. Ni Nick, pareha sa tag-iya ni Kagta. Ako nag-hope man nga eventually makabalik gid si Kagta sa iyang best friend. Makita na with the strength in number siling nila. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mihara. Kag ako naman si Nico Dalpin. Tubtubwas, maayong hapon.